Ina ang sitwasyon sa Ruro bus matapos naglapaw sa Taytay sa barangay Bulaman, Busaw, Capiz. Alin sa Batangas ang bus kag mapadulong sa Palawan sang nadisgrasya. Nagwas investigasyon nga hindi sunado sang bus driver ang lugar kag wala sini makontrol ang manibela sang nagapaliko sa nagakurbada nga dalan. 13 ka mga pasahero ang sakay sa bus, kalakip ang driver nga si Aryan Dumapil, 29 anyos ang San Jose Occidental, Mindoro. Nakaagom sila sa minor nga samad sa lawas kag ginpangdala sa Mambusaw District Hospital. Gilayon man sila nga nakagwa sa ospital. Nasamaran ang duha ka mga persona nga nadisgrasya sa motorsiklo sa Estancia Kalibo, Aklan. Sa investigasyon sang Kalibo PNP, pauli ng duha, Joffrey Van Clapor kag backrider nga si Jen Benito sang naaksidente nga nagbunggo sa SUV nga ginamanihon ni Carlo Haluro. Lunsay nakaagom sang samad sa lawas Sanday Van Clapor kag Benito nga gindala sa Aklan Provincial Hospital. Samtang impound sa Kalibo PNP ang motorsiklo kag pribado nga salakyan nga nadisgrasya. 7 na ospital sang ginbungguan sang military truck ang isa ka carry van. Natabo ang aksidente sa Lopez Haina, Murcia Negros Occidental. Ginamaniho ni Technical Staff Sergeant Bonifacio Silvano ang military truck. Mapadulong na sa Mambucal Road ang duha ka salakyan sang nadisgrasya. Sa investigasyon sang Murcia PNP, nadulaan sang preno ang truck kag wala na makontrol sang driver kag nagbunggo sa ginasundan sini pati na sa isa pagid ka salakyan nga nakapark. Yara sa kustodiya sa Murcia PNP ang driver sang military truck. Nadakpan ang bata nga si Richard Virayo sang barangay Pili 123 Hamtik Antique. Isa ka adlaw matapos iya gintiro patay ang kaugalingon nga amay. Suno kay Senior Inspector Alfonso Pagharion Jr., hepe sang Hamtik PNP, madugay na nga mahilugutanon ang mag-amay. Nagtumar sang dumot ang bata sang ginreklamo ini sa barangay sang amay matapos iya ginbaligya ang mga gamit sa uma. Wala ma-recover ang ginapatihan pugakang gingamit sini sa krimen, pero pila ka holingan ang nakuha sang otoridad sang ginpatigayon ang hot pursuit operation nga nagresulta sa iya nga pagkadako.